Mayong gabi, mga katuran ko kay Kristo. Karing aton mga intentions para sa pagsulog naton sang anticipated mass para sa ika-19 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. For the soul of Condrado Kamangunan Sr. kag Socorro Kamangunan, offered by Prese Mendote. Para sa Kalagnanday, Oferiano Taay, Concepcion Taay, John Ray Casabon, Juan Casabon, Expectacion Talanas, Hari Cadena, kag Milicio Talanas. For the eternal repose of the soul of our beloved Michael Angelo Capaducio, offered by Sister Bernalyn Duay and family. For the soul of Telma Abok, offered by Fusin Martinez family. Thanksgiving is offered to Kurt Justin Galarpe, on his 20th birthday, last August 11. Kato niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Jason Sabidalas and family. Mr. and Mrs. Analisa Caas and family. Mr. and Mrs. Arnaldo Amoyot and family. Mr. and Mrs. Richard Osomo and family. Mr. and Mrs. Donde Ledesma and family. Miss Ana Rose Escarrera and family. Mr. and Mrs. Sharon Empanado and family. Mr. and Mrs. Fernando Valencia Jr. and family. Kaga Nining and Magding family. Ang Ginoo hindi Diyos nga nagahulat sa pagkudunar sa aton, o kung Diyos nga wala nagasapak sa iya katawhan. Ang Ginoo, Diyos nga malapit sa aton. Yari siya, upod sa aton, sa tunga sa mabaskog nga mga balod, kag katalagman sa kabuhi. Kita ginaluwas ni Jesus, katulad sa pagluwas niya, anay kay Pedro, kag sang mga gintutunan. Sa adlaw-adlaw nga paghimudos, nga kita mangintampad sa aton pagtuo, kabay pa nga mabatian naton ang pahanumdom ni Jesus. Hindi kamo magkahadlok. Ang aton celebrante para sa aton niya anticipated mass, amo Sir Reverend Father Julius Jacobres. Paliyog magtindog ang tanan. Upod sa aton mga intensyon, magasugod kita sa aton selebrasyon sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa Agud na imo. magintakos kita sa pagselebrar si Santos nga Misa, kinalao naton na aton mga sala. Tanan, nagakonfesar ako sa Diyos nga makagagahom sang tanan. Kag sa inyo mga utod, kaya nakasala ako matuod sa hunahuna,
sa pulong, sa buhat, kisa pagpatumbaya, sakon sala, sakon dako nga tuod nga sala. Busa nagampo ko kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga les kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo niyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga mahagahom kag sa napatawad naton mga sala. Tuytuyang kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitaasan.
mga muyo kita, o gamhanan kag walay katapusan nga Dios, nagaisog kami sa pagtawag sa imo nga amon amay. Dugangi ang amon sa amon tagipusoon, ang mga balatyagon nga ilas ang imo mga anak nga inayupan. Agud nga mangintakos kami sa pagbaton sang palanoblion nga imo ginsaad sa amon. Ginapangayo namin ni sa imo pagi kay Hesukristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa nahauna nga libro sang mga hari. Sang pagabot ni Elias sa bukid sang Ginoo, nga amo ang Sinai, natulugan siya. Sa hinali ang Ginoo, naghambal sa iya. Elias, nagano ka diri? Ang Ginoo nagsiling sa iya, "Guwa ka, kag magtindog sa tubangan ko sa ibabaw sang bukid." Dayon ang Ginoo nagagi kag nagpadala sing mabaskog nga hangin nga nagtayog sang mga bakulod kag nagpugday sang dalagko nga mga bato. Pero ang Ginoo wala sa hangin. Ang hangin naguntat sa paghuyop kag dayon naglinog. Pero ang Ginoo wala sa linog. Sa tapos ang linog may kalayo, pero ang Ginoo wala sa kalayo. Kag sa tapos ang kalayo may mahinay nga tingog nga nagahutik. Pagkabati ni Elias sini, gintabunan niya ang iyanawong sang iya kunop, nagwa kag nagtindog sa pertahan sang kuweba. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ipakita sa amon ang imo mapinadayunon nga gugma, o Ginoo, kag luwasa kami. Ipakita sa amon ang imo mapinadayunon nga gugma, o Ginoo, kag luwasa kami. Nagapamati ako sa ginasiling sang Ginoong Dios. Nagasaad siya sing paghidayet sa aton nga iya mga tao. Matuod gid. Nga handa siya sa pagluwas sa mga nagapadungog sa iya. Kag ang iya himaya magapabilin sa aton duta. Ipakita sa amon ang imo mapinadayunon nga gugma, o Ginoo, kag luwasa kami. Ang gugma kag ang katutom magaupdanay, ang pagkamatarong kag paghidayet magakitanay. Ang katutom sang tao magalambot sa ibabaw halin sa duta, kag ang pagkamatarong sang Dios magatamod halin sa langit. Ipakita sa amon ang imo mapinadayunon nga gugma, o Ginoo, kag luwasa kami. Ang Ginoo magauswag sa aton, kag ang aton duta magapatubas sing bugana. Ang pagkamatarong magauna sa Ginoo, kag magaaman sing alagyan para sa iya. Ipakita sa amon ang imo mapinadayunon nga gugma, o Ginoo, kag luwasa kami. Pagbasa gikan sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma. Mga utod, matuod nga ginsiling ko, iya ako ni Kristo, kag wala ako nagabutig. Ang akon konsensya nga ginagamhan sang Espiritu Santo, nagapasalig man sa akon, nga wala ako nagabutig. Dako gid ang akon kalisod, kag wala gid magauntat ang kasakit sa akon tagipusoon, tungod sa akon mga kasimanwa, nga akon gid mga kadugo. Tungod sa ila, maayo na lang kuntani, nga pakamalauton ako sang Ginoo, kag ipahamulag kay Kristo. Mga pinili sila sang Dios,
kaginhimo niya sila nga iya mga anak, kaginpaambit sila sang iya himaya. Naghimo siya sing mga kasugtanan sa ila, kaginhatag niya sa ila ang kasuguan. May matuod sila nga pagsimba, kag nabaton nila ang mga saad sang Dios. Nagikan sila sa mga patriarka, kag si Kristo, sa iya tawhanon nga kinaugali, nagikan man sa ila kaliwat. Kabay nga dayawon sa gihapon ng Dios, nga makagagahom sang tanan, kabay pa. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Nagalawom ako sa Ginoo, ang akon kalag nagasalig sa iya pulong. Ang Ginoo yara sa inyo, Kag yaraman sa imo. mula sa hon gikan sa Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Mateo. Himaya sa imo, O Ginoo. Dayon ginsugo ni Jesus ang iya mga gituton-an sa pagsakay sa ila sakayan, sa pag-una sa tabok sang linaw, samtang ginpapauli niya ang mga tawo. Sang mapalakat na niya ang mga tawo, nagtaklad siya sa isa ka bakulod kag nagpangamuyo. Sang gabi, isahano na lang siya didto. Sa amo nga tion ang sakayan didto sa tunga sang linaw, nga ginbulubalinsay sang mga balot, kay sumpong ang hangin. Sang kaagaho na, si Jesus nag-apa sa ila, nga nagalakat sa ibabaw sang tubig. Sang makita sang mga gintuton-an, nga nagalakat siya sa ibabaw sang tubig, ginkulbaan gid sila, kag nagsinggit, bagat. Dayon sa Jesus nagsiling sa ila, magpakaisog kamo, ako ini, hindi kamo magkahadlok. Si Pedro nagsiling, Ginoo, kon ikaw ina, pakadtua ako sa imo, nga nagalakat sa ibabaw sang tubig. Si Jesus nagsiling, karika. Gani, nagpanaog si Pedro sa sakayan, kag nagalakat sa tubig, pakadto kay Jesus. Sang matalupang daniya nga mabaskog ang hangin, hinadlukan siya kag nagamat-amat siya lugdang sa tubig. Nagsinggit siya, Ginoo, tabangi ako. Sa gilayon, gindawhat siya ni Jesus kag ginuyatan nga nagasiling, Kadyutay sang imo pagtuo, nga abala nagapangduha-duha ka. Nagbalik sila nga duha sa sakayan kag naglinaw. Ang mga gintuton-an sa sakayan nagsimba kay Jesus kag nagsiling, matuod gid nga ikaw ang anak sang Dios. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Hesu Kristo. Mga utod sa aton nga pagpamalandong sa sining ika-19 nga Domingo sang ordinaryo nga panahon, kuhaon naton ang aton pagpamalandong sa mga simbolo nga ginapakita sa aton sang istorya sa aton Ebanghelyo. Una, ang paglakat ni Jesus sa ibabaw sang tubig. Ikaduha, ang pagbulubalinsay sang sakayan nga ginasakyan sang mga apostoles. Mga utod, mga simbolo ini nga ginagamit sa pagtudlo man sang katikesis sa mga una naton nga mga katigulangan sa pagtuo.
Una sa tanan, simbolismo ang paglakat ni Jesus sa ibabaw sang tubig ukon sa dagat. Bangod kay ini ginagapakita nga si Jesus labaw sa tanan nga mga tinuga. Kag ilabi na gid nga sa tiyempo ni Jesus ang tubig, ang mga tubig nga ara sa dagat ginakabig lugar sang hindi manami nga mga espiritu. Sa bagay nga kung si Jesus nagalakat sa ibabaw sang tubig, nagapakita nga si Jesus sa ibabaw, no? Sang sining duog, sang hindi maayo na mga butang. Sa bagay nga si Jesus labaw sa ila, under niya ang mga tinuga nga hindi maayo. Amoy na ang simbolismo. Ikaduha nga simbolismo nga amo ang sakayan nga ginabulubalin sa isang balud. Ang simbolo sang sakayan sa time ni Jesus pakita nga ini simbolo sang katilingban ukon sa aton paglantaw subong, simbolo sang simbahan. Sang aton simbahan, ano kung sa yuron nina? Kung ginabulubalin sa isya sang balod. Kung sa yuron, ang aton simbahan hindi maluwas sa mga problema, sa pagsinalayo, sa pagtinamdanay, sa pagpatubo sang aton kaangtanan bilang isa ka katilingban. Sa bagay nga ang aton simbahan, ang aton katilingban, may mga problema man. Kag ginabulubalin sang tubig, sang mga malain nga mga tinuga nga ara dira sa tubig. Ano ini para sa aton mga utod? Ang realidad nga nagatudlo sa aton nga sa aton eksperyensya sa katilingban, kung may mga ginaatubang kita nga problema sa aton pagtinamdanay, ukon ang aton simbahan as a whole, subong, no? Sa idalong sang pag-inakop sang aton pinalangga nga Santo Papa nga sa Pope Francis, madamo man ang problema ang ginaatubang naton, pero bisan sa sina, hindi kita magkahadlok kay upod naton si Jesus. Kay kung upod naton si Jesus, sa ibabaw siya, no? Siya ang may control sang nagabulubalinsay sa aton nga mga problema. Amo ini ang ayhan pwede naton mapamalandungan. Sa lokal iya nga sitwasyon, diri sa aton parokya, o kung diri sa aton sa barangay, sa San Rafael, ayhan, amo manini ang mga balatyagon sang membro sang Barangay Apostolic Council, no? Di mabudlay man ang pagtinguha nga mangin leader sang sining katilingban, sang sining gagmay nga Kristohanon nga katilingban. Ayhan may ginaatubang kamo nga mga problema, ayhan sa panimuod sang aton katilingban diri sa mga tawo diri sa aton katilingban. Ayhan makasiling kamo nga may ginabulubalinsay man sang problema ang katilingban sang San Rafael. Wala lang kita kabalo kung ano pagidina ang ginaatubang naton. Pero ginapasalig lang, kung ginakulbaan man, kung ginabudlayan man, ang membro sang Barangay Apostolic Council, kag nagasiling sila, baw ang responsibilidad nga ini, ginakulbaan ako, kay daw bagat, no? Kay na budlay, no, ang responsibilidad. Pero ang Diyos, nagapasalig sa aton tanan, ilabi na gid sa sining aton katilingban, diri sa San Rafael, nakabay pa nga kung magbuligay kita, bisan ano pa ang pagbulubalinsay sa aton sa malain nga espiritu o kung sa malain-lain nga mga panimuot nga hindi makahugpong sa aton, kung ang Diyos upod naton, wala kita sang kahadlukan. Katulad sang pagpasalig niya sa iya mga apostoles sa sadtong tion, nga ara siya sa sakayan nga may mabaskog nga unos, kita man, kag diri sa San Rafael, ayhan may mga kabudlayan man kita sa pagtukod sa aton magagmay nga Kristohanon nga katilingban diri,
Pero padayon lang kita magpanguyapot sa aton mahal na Dios bangod kay hindi niya kita pagpabayan. Ayhan makahaladlo, ayhan makahalawa, may ayhan mabudlay. Pero katulad sa ginsiling ni Jesus sa mga apostoles, kag ginasiling niya man sa aton, hindi kita magkahadlok kay ara man siya. Pamalandungan naton ini magtindo kita tanan sa pagpahayag sa aton pagtuo. Nagatuo ako sa Dios ang may makagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kay sang duta. Nagatuo ko kay Kristo ay anak kabugtong nga aton Ginoo, nga ginpanampon sa lang sang Espiritu Santo, ginbunag ni Santa Maria Berhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansa sa krus na patay kay ginlubong, nanaog sa mga minatay, sa ikatlo kadlaw na banhaw siya nagalin sa mga minatay, tumayab sa mga langit kagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, makagagahom sang tanan. Gikan didto makaripa siya liwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa patawaran sa mga sala, sa pagabanaw sa mga lawas, kan sa pagabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita agod nga ang aton pagpangabuhi, manginhalad nga nahamutan sa Dios sa mga pagtilaw kag kabudlay sang kabuhi, kabay pa nga mabatyagan naton ang pagtabang kag pagbulig sang Ginoo. Puno sing pagsalig manawag kita sa Amay, Ginoo pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, luwasa ang imo mga gintuton-an sa tunga sang dagat. Amligi ang sakayan sang imo simbahan nga nagapalawod sa tunga sang katalagman kag kagamo sang pangabuhi. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, gindawhat mo si Simon Pedro gikan sa tubig. Tabangi ang nabudlayan kag daw halos malumos sa mga problema kag mga pasulay sang kabuhi. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, ginbalik mo ang kalinong sa kadagatan, sabay pa nga magluntad ang paghidait kag kalinong sa amon pungsod, paagi sa pagtahoray kag pagbinuligay sa mga Pilipino kag sa pagpaluntad sang hostisya. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Sabay pa nga kami nga mga katapo sang parokya, magdumdum nga ang tanan may katungdanan nga mag-ugyon sa mga buluhaton sang bag-o nga ebanghelisasyon. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Sabay pa nga ipaiway man sa katalagman ang nagabiyahe subong sa kadutaan, sa kadagatan kag sa kahawaan. Kagkabay nga madangat sa nagtaliwan na ang bugos nga kalipay sa langit. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kag sa hipos, iupod man naton ng aton personal nga etensyon kag ang mga kinahanglanon sang aton panimalay kag katilingban. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Diyos nga man may pamatiing amon pangamuy pagampo hatagi kami sing kusog na ipaluntad ang pagidait kag hustisya agud nga mangintakos kami sa nga pagatawgon nga imo mga anak. Napangayo namin ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen.
maliyog magtindog ang tanan. Magpangamuyo ka mo mga utod, agad ang akon kaginyo sakripisyo, mahamutan sa Diyos Amay, nga makagagahom sang tanan. Matununta sa ginong sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kay may niya ngalan, sa tunman kapuslanan, kay sa bugos niya nga simbahan. O Diyos nga mahinuklogon, matuna ang mga dulot sang imo, nga imo ginhatag sa imo simbahan agod nga mahalad niya ini sa imo, kag imo ini mabailuhan sa sakramento nga nagahatag sa amon sang kaluwasan. Ginapangayo namin ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo, Ibayaw ang inyo kasing-kasing. nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay ki. Takos ka nga ngigid, igo kang pupuslanon sa amon kaluwasan. Sa gihapon kag sa nga duog, magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga may gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Kay tama gid kadako ang imo pagigugma sa amon, sa bagay nga ginpadala mo sa amon ang imo anak bilang manluluwas, bisan pa nga wala siya singsala, nagkari siya subong isa sa amon, agud nga imo makita kag mahigugma sa amon, ang imo nakita kag nahigugma kay Kristo. Pagi sa iya pagtuman imo ginuli sa amon ang bugay nga amon nadula tungod sang amon pagkadi matinumanon, gani upod sa mga angheles nga mga santos, amon ikaw ginahugyaw sing malipayon nga nagasiling. Santos ikaw nga todo, Ginoo, kag tubaran sa tanan na pagkasantos, gani ipadala ang imo espiritu sa pagpasantos ni mga dulot, agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas, kag dugo sa amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gitugyan sa kamatayon nga ginbaton sing kinabubuton, iya ginkuha kag pamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo, nga ipanagtag sa imong gituton-an nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag magkaon sini, kay di mang akon lawas nga gatugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos ang panihapon, iyagin kuha ang kalis nga nagapasalamat liwat, kag ipalibot sa imong gituton-an nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag maginom sa sining kalis. Yan imong kaling sa akong dugo, ang dugo sa bago kag walay katapusan na kasugtanan, nga gaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akong handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Gani amay amon ginahalad sa imo, ining tinapay sang kabuhi kag ining kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sa nga dumanan sa pagkamatay, kag pagabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay mo kami ginkabig nga mga takos, sa pagatubang kag sa pagalagad sa imo, sa sining sakripisyo.
nagapakiloy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imo simbahan nga nalapnag sa bugo sa kalibutan. Himbita sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan na kaparian. Dumduma ang mga sakop sing among katilingban nga nagtaliwan nga may paglao nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan na nagkalamatay sa imo pagkaabian. Matuna sila sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga erdiri nga gatambong, agod nga maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kag maghimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Virgen Eloisa ang Diyos. Upod kay San Jose nga Abana. Upod sa mga apostoles. Kag sa tanan ng mga santos nga nagpahamuot sa imo. Paagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya. Upod sa iya, kag dira sa iya. Ginahatag sa imo Diyos amay nga magagahom. Sa kaisahan sang Espiritu Santo. Ang tanan na dungog kagimaya. Sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa ngaton maluluwas, mga muyo kita sa pangamuyo nga gintudlo niya sa aton. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Matagi kami sing pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami o maluwas kami gihapon sa sala. Kag paligo na kami sa tanan na paligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amang ginalauman. Nga magabalik sa Jesucristo nga amon man luluwas.
O Ginoong Heso Kristo, ikaw nagsiling sa imong mga apostoles, ang pagidait kinabiling ko sa inyo, ang akon pagidait, ginahatag ko sa inyo, hindi pagtamlang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imong simbahan, kag sunod sa imong siling, hatag isa sa pagidait kapag iusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari, sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan, Amen. pagidain sang Ginoo yan ang yapon sa iyong tanan. Kagyaraman sa imo. Mga tagay kita sang tanda sang pagidait. Yari si Kristo, ang kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan kita ginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, bila patakos nga magsulot ka sa konpulian, apang imitang lamang sa kapulong, kay mag-aayo ang akon kalag kag lawas. Ang lawas ni Kristo, Amen. Sa akon puso nga
Palihog magtindog ang tanan. Mga buyo kita, o Diyos nga makagahom kabay pa nga, ang amon pagkalawat sang imo mahal nga sakramento, mangin mapuslanon sa amon kag magpaligon sa amon sa kapawa sang imo kamatuoran. Napangayo namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod sa kadali para sa mga pahibalo. Sang nakaligad nga Domingo, nag-oath taking na ang aton nga Barangay Apostolic Council Officers. So gani sa sining palabuton nga August 28 sa pagmisa sa aton Kora Paroko, Reverend Father Jose Alberto Guillen. So iga komisyon na ining aton nga mga BAC officers ako ng aton Barangay Apostolic Council. So yaring aton officers diri sa aton nga barangay. Ang aton nga Barangay Coordinator, Mary Grace Ledesma. Sa worship ministry naton, si Rolando Kamangunan. Education Ministry, Errol Galvez. Service Ministry, May Mercorio. Youth Ministry, Denise Angela Gunay. Kag sa aton nga Family Life, Teresa Escarrera. Sa aton Ministry on Temporalities, si Christine Joy Ledesma. Kag aton nga Finance, si Elisa Fusin. So ini sila or kami ang mag-bugos sa aton Barangay Apostolic Council. So amon ginapangayo gid ang suporta sa aton komunidad agud aton mapapag-on ining aton nga katiling bandari sa aton nga barangay. Kay pagkatapos ni pagatukuron man naton ang matamaton tukuron ang aton nga MKK ako ang magagmay nga Kristohanong Katilingban akon BEC akon Basic Ecclesial Community. Madamo gyud salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Magduko kamo sa pagpangayo sang bendisyon. O Ginoo nga amon amay, tuytuyi ining imo panimalay, agud nga mahamutan mo kami kag makasarang kami sa gihapon sa paghimo sing maayo suno sa imo pagbuot. Ginapangayo namin ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kagamutanan bendisyonan sa mahagahom nga Dios, ang Amay, ang Anak, kag ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagidai tapos santon santos nga misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa inyong tanan.